Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Standby sa Action Light Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Pagbalita, patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021 for Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Paramati, region-wide, mga palagad kita sa labinin isa ka oras, 10 minutos karon nga adlaw, Miyerkules, Petsa, 7. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga paratuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sining nga pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report
Blatter Entry Record of Events. Opisyal nga nabalag sa Police Blatter Entry aton sini kapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Dala ang pulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sini mata kag dulonggan oras sa kagabion ang aton sini nga Patrol 2. Crosswind Patrol kaina pa naganambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman aton nga bantayan kag imulsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa anano pa nga mga eventualities from where the action is. Way tamang ginapangayo, agad-agad ora mismo magaresponder sa Miyerkules edisyon sa aton sininga pagpangalagad aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang kon humay, aria lang kon mais. Importante, way lang malisya, aksyon papang, Nixon tahom. Ang aton mga pagbantay sa mga balita sa nasyonal kag balita international. Sa gihapon ang aton nga pagtutok sa pinakaulihing update sa lakat sang COVID-19, hindi lang sa Pilipinas kundi bilog kakalibutan. Ina ginatutukan ni aksyon ang Defensor. Opdal makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason. Aton diri back up ang aton sini nga IT expert Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower Barangay Talok, Syudad Sagbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini alagad, ang inyo sining angkorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ko sa labilin isa ka oras, 7 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! First and foremost, congratulations sa aton nga mga kapulisan nga gin-promote sinigid lamang nga bulan sa Abril. Ang effectivity sang ila sining promotion April 4. Halin sa ranggo nga major, gin-promote sa ranggo nga lieutenant colonel. Ang sa Bacolod City Police Office, 3 lang ka-opisyal ang gin-promote halin sa ranggo nga major pakadto sa Police Lieutenant Colonel. Sino ini sila? Congratulations, Police Lieutenant Colonel Joper Cabural. Kung di ko po sala, si Police Lieutenant Colonel Joper Cabural daw siya ni ang na-assign sa Intel Division, Intelligence Chief sang Bacolod City Police Office. Congratulations ha sa kay newly promoted Police Lieutenant Colonel Jofer Cabural. And congratulations man sa kay Police Lieutenant Colonel Jobel Sidel. Congratulations kay Police Lieutenant Colonel Jobel Sidel ha. Mga kwan ini, mga maalam kang mga mapisan man nga mga kabataan kon serbisyo ang paghambalan. Worth man para sa ila nga ma-promote sila sa isa ka kurit halin sa major nga ranggo pakadto sa Police Lieutenant Colonel. And lastly, congratulations sa akong kumpare, subong Lieutenant Colonel ng ranggo, Charles Sever. Congratulations ha kay Police Lieutenant Colonel Charles Sever. Bisan maning bata
si Police Lieutenant Colonel Charles Sever, no? So tatlo lang ang gin-promote sa pagka-Lieutenant Colonel sa Bacolod City Police Office alin sa ranggo nga pagka-major, no? Ang sa Negros Occidental Provincial Police Office, isip-isip kung daw siyam sila tanan, daw ang gin-promote man sa ranggo halin sa major pakadto man sa Lieutenant Colonel. Unagid panginbulahan sa Chief of Police sang bago subong Police Lieutenant Colonel na si John Joel Batusan. Chief of Police ang bago, Lieutenant Colonel na. Ang iya siling ranggo, sino pa? Police Lieutenant Colonel Heljan Dispi. Ang Chief of Police ang Escalante, in-promote man. Kung ako namigo gido. Hindi mapisan man kag agresibo man nga Chief of Police. Sang Sagay City in the person ni Police Lieutenant Colonel Albert C. Congratulations, kumpare koy, kay Police Lieutenant Colonel Albert C. Ang Chief of Police ang Sagay. Dugo-duguan mo gina pre. Para nga magpalayo ang mga sabid-sabid. Sino pa? Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Wow, si Kuya Jesus. I think sa operation isa na-assign ba mo sang po si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon. Na-assign man sa headquarters sang Negros Occidental Provincial Police Office ang newly promoted si Police Lieutenant Colonel Ruben Pajarito. Wow, congratulations. Ang Chief of Police ang Kawayan, si Kuya Luel. Oh. Congratulations kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao. Wow, tikita mo na. Iltikol na. Si Kuya Luel Garinganao. Wow, puerti. Tawag ko sa cellphone niya daw. Waya ginasabat ko, basi kong kapalitson baka na sabla. Huwag isa kasabat sa tawag ko. Sino pag ito na-promote sa Lieutenant Colonel ara sabong sa HQ sang Nokpo? Si Police Lieutenant Colonel Rolly Pondibilla. Na-promote man sa pagka-Lieutenant Colonel si Edison Garcia. No? Congratulations. I think PIO ni siya. Sang Nokpo, no? Si Police Lieutenant Colonel Edison Garcia kag congratulations kay Police Lieutenant Colonel Donna Rancis sa HQ Manisang Nokpo. Na-assign si Police Lieutenant Colonel Donna Rancis. Congratulations ha sa siyam ka Police Commission Officer sang Nokpo kag tatlo ka mga Police Commission Officer sang BCPO naging promote halin sa ranggo nga Major pakadto sa Police Lieutenant Colonel. Congratulations halin diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Pero isa sa mga nagpatay o gig kag daw halos gin kakibot nga balita karon nga adlaw diri sa Bacolod kag sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental ining natabo nga masaker sa isa ka pamilya nga nagaista dira sa Block 2 Lot 18 sakop ni sang Gardenville Subdivision Barangay Tangob. Ining pagkasapo sang pamilya Nombre kag pamilya Espinosa. Grabe man ni ang natabo, no? Kinamatay ni ang apat, to. Isa sa apat di bata, 5 years old. Grabe, no? Ang worst dire kay nasapuan na sila ya kay na lang sang aga las 10.
Mapagpati sa pulis nga posible ginpatay ini sila 3 kadlaw ang nakaligad. Ang theory sa pulis posible ginpatay ni sila sang Domingo nga adlaw. Most probably ba si Domingo sang gabi o Domingo sang kaagahon o kabalo, no? Pero ang estimate sa pulis mga 3 days naging patay ining 4 ka mga persona, including sa isa ka bata nga nagapangidaron, 5 ka tuig babae. Nasa puwan ini sila sa sagwa sa ila sinipuloyan ang 3. Ang bata nakit-an nga nagahapa sa kwan, I mean nagakaya sa sopa. Sa salas ang ila sini nga puluyan, meaning 5 ka tuig nga bata nga babae. Ang ila sinipilas do puro tanan lampos ni sa kwan sa ulo, no? Na diskubrihan lang ini kainas ang aga alas 10 sang pamilya Nombre matapos nga ang bana sining napatay nga Espinosa nga si Jocelyn Nombre Espinosa, bali mo ang bana sini si Jonel Nombre muning nagkasakay sa barko nga daw inter-island bala mo, no? Nga barko butsilingon dili na as Pilipinas nga biyahe. Ang last ni nila nga kit-anay sang asawa ya before napatay ka na sa point kina sang aga mo ni si Jocelyn Nombre sang dalaga Espinosa. Ang last nila nga kit-anay ni sadtong Miyerkules Santo. Kaya nakapauli pa ni ang banaya, ang ila barko doon nagdungka sa diri sa Escalante Port. Nakabisita ni ang bana ni Jocelyn Nombre Espinosa Miyerkules Santo. Pag Huwebes Santo doon nagbalik inidayon kiti ang barko ya manuglakat mo. Nagdak na sa may puerto sang Escalante. So nagingagaw ni banaya balik dayon. Amo niyang last nga nakit-an sang bana kag nakaupo diya kasawa nga si Jocelyn Nombre Espinosa. Tingala ang bana nga kapila na sa manawag sa cellphone sang asawa ya garing lang garing. Way sa may nagasabat. Halin sang Domingo nga kuntakana hindi gid malabot sang bana. So amo to nga nag-decide ang bana nga si Jonel Nombre tawgan niya pamilya hindi sa may Banago, doon di ba ni magiliban nga isa kay kapitan sang barangay Banago mong ang ining mga nagkalamatay ni. Pero nawag ni siya ay si Jonel Nombre na nawag ni sa mga utol sa Banago. Nabi ka to ito si misis ko. Kaya pa sa Domingo nga tawag ko sa iya. Huwag siya kasabat-sabat ka doon di makontak ang cellphone niya. Sa mo to nga nagpakamayo ang magulutod nga Nombre sa Banago nga kadtuan di ang balay sang asawa ni Jonel nga si Jocelyn Nombre Espinosa diri sa may Block 2, Lot 18, Gardenville sa Division, Barangay Tangob. Actually, ari lang ni sa likod sang Toyota Center ang balay. Kung dagko man daga actually mga balay mo. Pero ning balay ng listarani ni Jocelyn Nombre Espinosa daw natungan ini sang kwanbla sang bakante nga lote nga wala pa ya mabalayan bali. Natungan ni siya sang 2 ka lote nga wala balay. Ang ining puloy-an kay listarani ni Jocelyn Nombre. So mo to nga nagkadto ang magulutod nga Nombre kaling kay pagsampot nila kung kay nasang aga sa gate pa lang daw nakapanimaho na sila. Daw hindi mayo nga baho. Daw patay lang nga sapat. Sa uli, isa sa pamilya siguro naglibot o bala sa may kilid sang pader. Naging katuan namon to kay na ni Action Alvin Graba. Nalinglingan niya nga may nagalabaw nga buhok. Nga daw ginatabunan sa mga tela kag karton bla. So dito daw nagsuspitso nagit ang pamilya na posible may malaing natabo sa sulod sang balay ni Jocelyn Nombre Espinosa
nga asawa ni Junel Nombre. So ginimo sa pamilya Nombre, nag-report ini sa kapulisan. Immediately nag-dispatch kag mismo personal ginpangunahan ni Police Major Jory Puerto ang Chief of Police ang police station nga kadtuan ining lugar nga ginasiling sang pamilya Nombre nga may nagausbong nga dolain ang baho. Pag abri nila sang gate, ang gate wala gid actually ma-close bala, daw naka-unlock. But silingon kung may tao nga magsulod, pwede guwasulod lang pwede. Kaya naka-unlock ang gate nila mo. Pinapalibutan ini sang pader, himo sa hollow blocks, pero ang serving nga kudal sa tunga-tunga, cyclone wire, pwede gani malakad sang tao magsaka sa kudal mo. Kapag sailot o kung maglumpat mo sa piyak ka kudal. So moto nga pagsulod sang pulis ang station number 8, dito na nagatampad sila sining pranawan ang nagalalapta nga mga bangkay nga ara na sa advanced state of decomposition. Busilingon ginasuri siya nagapanyapon pa, pero ginauluda na kati mga estimates ang pulis mga 3 days mo kag napatay ini ang pamilya Nombre kag Espinosa. Sino ang napatay? Amo ni ginasiling ko ang unang nga napatay nga nakitaan, amo ni si Jocelyn Nombre Espinosa, 59 anyos. Amo ni siya ang asawa ni Junel Nombre nga nagasakay sa barko nga Inter Island. Sino pa gid na sa Puan? By the way, ang ining ikaduwa nga sa Puan nga napatay, amo ini si John Michael Espinosa. 35 anyos ang edad. Ikatatlo nga nasa Puan nga patay, amo ini si Remedios Gemma Espinosa Itore, 69 anyos. Kag ang ikaapat nga nasapuan patay, amo ini ang bata nga 5 ka tuig nga babae nga si Precious Espinosa. Si Jocelyn Nombre kag si Michael or John Michael Espinosa nasapuan ni sa sagwa sang ilabalay. Nga ginatampukan kagin potos sa tila blang lawas sila. Ang isa to dogin tampukan sa mga karton kag mga mga balde, mga pagito nga klase sang gamit. Amo ni sila nga duwa ang nakitaan sa sagwa sang puluyan. Ining 69 anyos nga si Lola Remedios Gemma Espinosa, nakitaan niya nga nagahigda sa bahay kubo. Sa tubangan mismo sa portahan, sa sinibalay kay portahan nila ni facing north mo. So nakitaan ni si Lola Remedios Gemma Espinosa, 69 years old, sa iladira nga bahay kubo. Kag ang bata nga si Precious Espinosa, 5 ka tuig, kamuning babae, nakitaan sa salas sa ila sinipuluyan nga nagakaya sa ila sininga supa. Ining mga bangkay lon sa ini ara na sa advanced state of decomposition. Now, ining si Precious Espinosa nga 5 ka tuig, bata ni siya ni John Michael Espinosa nga napatay. Kag ang ining si Remedios Gemma Espinosa kag si Jocelyn Nombre sang dalaga Espinosa mag-utod ini. Gets nyo? Nakuha niyong punto? Si Precious Espinosa nga 5 ka tuig, suliton ko, nga sa Puan patay, bata ni siya ni John Michael Espinosa nga nasa Puan man patay. Si Jocelyn Nombre Espinosa kag si Lola Remedios Gemma Espinosa mag-utod ini. Amo ni sila bali 4 ang nasapuan patay nga ara na sa advanced state of decomposition. According kay Police Major Jory Puerto sa among kina-interview, ipamangkota siya ang ila sining ang ila sining mga pilas, although nga agnas ng lawas nila, pero ang pilas nila do ari tanan sa tangkugo.
Dablado ginlampusan sa isa ka matiga nga bagay. O galing ka siling ni Major Jory Puerto, ang Chief of Police Station number 8, wala nila ma-recover ang ginlampos sa sining apat ka mga nagkalamatay ngara na sa advanced state of decomposition. Ay, ko nila tanan o para ulo mong hindi pa mabalaan kung may ibang pag sila nga pilas naging gamitan sa anumang klase sang bagay. Pero mabalaan sa autopsy kadugin request ni sa Chief of Police sa pamilya nga ipa-autopsy gid ang bangkay sang apat ni para mabalaan madeterminar gid bla kung ano gid ang cause of death, ano gid ang ginhalinan sa ila sila kamatayon. Ginlamposan bala ini sila batuod amon ang cause sa ila kamatayon o base kon ginbuno pani ginlabo pero ta kabalo gintiro ini kun ang sitwasyon depende na sa outcome sa autopsy. That's why ang pamilya or ang pulis nagpangabay gid sa pamilya nga isa-isahon ipa-autopsy ang bangkay para ma-determine gid nanong cause of death. Now, may ara person of interest ang atong kapulisan sa dalayo nila nga pamangkot dito sa mga ara sa sagwa. May nakamuno nga may isa dira ka lalaki nga subong di na makita. Amo to si alias Don. Na-establish ang pulis naton nga ining si alias Don ang matudtuod sini nga ngalan amo si Christian Tulot alias Don. Si alias Don o kung si Christian Tulot tumandok ini sang barangay Malangabang, Banwa sang Concepcion, probinsya sang Iloilo. Ginkonfirmar ini gilang nga gabi sa Tribune Action Boy nga ang asawa ni Christian Tulot alias Dondon taga Concepcion ginman gali niya. Pero si Tulot ya hindi niya taga Concepcion, bali na pakasawa ya taga Concepcion. Ang obra gani kuno ni Tulot ni Christian Tulot alias Dondon, gabaligya sorbite ganito mo. Paano nakakadto daya si Christian Tulot alias Dondon? Kaya may istorya nga nagwa nga daw pa adapt ini sang isa sa mga magulutod gi Espinosa. Kaya ni magulutod gi Espinosa na balaan tagali nga daw pulo sa kamagutod. Isa dira sa pulo ka pamilya Espinosa may ginpa-adapt nga bata nga daw dito nakakadto sa Iloilo. In fact, sunod gani sa report kining si Christian Tulot alias Dondon, ang nanay sini nga Espinosa nga apelyido do subong nga obra na sa abroad. So nagabot ini si Christian Tulot Dondon dara sa balay sang pamilya Nombre kag nagpakilala sa kay Jocelyn. Nga siling niya ako ang nagpakilala siya nga siya ang bata sang isa sa mga utod ng Espinosa nga ginpa-adapt. So daw wala naman lang ganito nag-question si Jocelyn Espinosa nga subong may bana na Nombre. So ginkuha nila sa pupo nila ning bata ni nga si Christian Tulot alias Dondon. Pati ginakabig mo lang nga part sa pamilya kasi nagpakilala ning bata nga siling niya ako to ang bata nga ginpa-adapt sang inyo utod. Isa sa mga utod sa pamilya Espinosa. In fact, may kwarto na galing ang kagulingon mong. Ining si Christian Tulot alias Dondon. Dira sa Puloyan sa mag-asawa nga Nombre na dira man naga-star. Ining si Michael Espinosa kag si Remedios Gemma Espinosa. Isa pa gali ka nagdiskubrihan tadi na inigali si Michael John Espinosa, bata manigali siya napatay ni nga 69 years old, nga si Remedios Gemma Espinosa. Amo pag isa ka istorya nga nagdugang da. Way labot nga magutod si Remedios Gemma kag si Jocelyn Espinosa. Inigali si Remedios Gemma Espinosa, bata ya manigali si John Michael Espinosa. Nga si John Michael Espinosa may bata man nga 5 katuig mo ining napatay nga si Precious Espinosa. Grabe yung istorya, no? So muna nga naka-star
ining si Christian Tulot alias Dondon. Kag again, ginkabe gid isang pamilya nga part man sa pamilya nila. Kuti nagpakilala sa kaugalingon niya ako ang bata sa inyo utod nga ginpa-adapt dito sa Iloilo. Kag wala naman lang ginman, kag wala naman lang yung question sang magkasawa nga nombre kati sila nag-start sa balay mo. In fact, agani siling ko na gitagaan nila kwarto nga may tulugan ng bata. Galing kay ining bata ni nga si Christian Tulot Dondon. Why gimanada sila nga permanente nga naga-start na ka nagatulog ha? Usa ba ka rakit sa kanong ka makaulubra, mga pila kadlaw makapuli naman sa kag uli sa nga nag-ubra. Prior nga ini siya gindakop sang pulis, kinibita rin sang pulis, gaobra ni si Christian Tulot alias Dondon dito sa may banwa sang Don Salvador Benedicto. Naga-serbi pintor sa isa ka balay, sa isa man ka doktor. So dito na siya ginkuha sang pulis sa banwa sang Don Salvador. Kay may mga, I think, ang barangay official mismo sang Don Salvador, do barangay Bunga to, hindi mo sala. Nagtimbre sa pulis, ganyan, dili nag-obra si Kwan, si Christian Tulot alias Dondon. Kabuni nga na-trace ang whereabout ni Christian Tulot alias Dondon nga at a time sang masapuan ang bangkay sining apat, wala na siya dira sa sina nga balay. Pero according sa pulis, may mga nakakita nga sadto prior nga nasapuan ining bangkay kina sang aga, I think Domingo nga adlaw, may nakakita nga ining si Christian Tulot alias Dondon daw dali-dali nga nagapagwa sa balay da at daw maginadalian bla. Kaya wala man lang itong ginmahin sa tao, da katiyabi nila kung ano man lang da. So siya ang gintumod sang pulis nga person of interest. Amo ni rason ko nga ang usikan ginitsimpo kaina ni Police Major Jory Puerto nga malukit gid ang whereabout ni Christian Tulot alias Dondon. Kaya nagapati ang pulis nga posible may ihibalo or if not may kahilabtanan si Tulot sa kamatayon sining apat ka mga biktima nga ara na sa advanced state of decomposition. So sangin dakop ini si Christian Tulot alias Dondon, gindala ini siya sa police station number 8 kay nasang hapon nagabot sila da. Duwan ni ka backpack ang dala sini, way labot sang bag ang ginauriba ya. Tapos may mga ano pag ito nga dala, ito kadamo may mga jacket pa sana ano pag ito. Ginkwani gin pang bubo sang kapulisan eh. Ang unod sa iya duwa ka backpack ang mga mga ginuribay nga bag in front sang mga katapo sang media. Isa dito nga nag-witness si Action Edwin Abuso. Kag sa sobra nga okay kag bubo sang pulis dito nasapuan nga may plato tatlo o duwa sa siya sang suspected Cebu. In fact, sa interview ni Action Edwin, ginako ni Tulot nga nagagamit gid man siya sang droga. Amo na nga ang pamilya Espinosa, although nga si Tulot nagapanginwala, nagapamiripi, nga way siya kuno kay labtanan sa kamatayon sining apat, pero ang pamilya Espinosa nagapatigid sila nga may kahilabtanan. In fact, ang natudlo nila nga nagpatay sini sa pamilya Espinosa nombre amo ni si Christian Tulot alias Dondon. Kaligi ka pa maripig yung isa mo. Gambay ka rito si Don nga gagamit ko shabu, pero yung tingala ko nga bag ko may shabu. Dolo linggo to sa mambal nga ginplantira naman sa pulis. Lagi na claim sa gali ko nung kami nadula sa iya bag nga pila to 1,500. Ati amot siling nga ati lulinghod na magambal siya nga ang 1,500 ginkuha sang pulis mo na bla. Pero ti ginako yang drug siya. Pero ti wala yung ginako yang ang krimen. In fact, maginatudlo si Christian Tulot alias Dondon. Amo ning tiyo yaw si Joel Espinosa. Nga si Joel Espinosa dara man nag-star sa Gardenville. Tidong tinada ang tonada kang dalaga sa istorya kag hamba ni Christian Tulot. Ang ginasuspitsuhan niya man ang tiyo yan si Joel Espinosa kung ang naghimo sang krimen. Diyos ta, pati ang tiyo yan doging tudlo ya pa.
Yan tsuri sa pulis, hindi lang isa mong alagibos ang krimen. In fact, sa crime scene, sa istoryanay namang kira ni Puerto, do may struggle. In fact, ining dua ka bangkay nga nasa puwan sa sagwa, do may sign bla sa struggle nga as if ka do nagabato pa. In fact, may mga pilas ni si Kwan, si Christian Tulot alias Dondon. Ang iya nga pantalik sa pulis, niya na mga pilas sa lawas ko, niya agi na sa paksidente ko sa motor. Ilaya bersyon ni Kwan, bersyon ni Tulot. Kali ko ang iban pa nato nga media, si Action Edwin, kabalo maglantaw sa pilas yung aksidente mo. Pero ang pilas sa blasa, iyan nga, Kwano, siya nga butkon, kasi dughan niya do agi karos. Oo, do agi karos bala, sang tawo. Ito din ang bal hindi niya karos. Kuha niya, dala niya sa aksidente sa motor, inayamba niya ni Tulot. Kaya mo ito may mga, siguro, posible, may nakuha dito ng mga fingerprints, i-match niya sa fingerprint ni Tulot mo. Mabalaan ta na kung mag-match gani ang fingerprint nga na-recover to sa mga ebidensya, why na siguro, why na sang kuha why na sang kadududa ka ang fingerprint, isa na sa babakon, ebidensya mo. Hindi ba na mapalariya sa kator fingerprint, lain-lain na design mo. So kung mag-match ang fingerprint sa mga na-recover sang soko, sa fingerprint nga kwaon sa kay Tulot, ati number 1, bullseye na. Plus may mga DNA test pa nimo nga himuon ang aton nga Zoko. I don't know kung ang DNA test kung doon no ni Kalawig, maabta ni Sinimana, maabta ni Binulan ka makuha ang result. So muna ang istorya. So muna sa buong polis naton, nagatipon sang mga ebidensya. Agod nga mag-prove kung matuod gid man nga may partisipasyon or if not, si Tulot gid man ang naghimo sining makasilig ni makatilingdog nga krimen. Pero sigurado ko si Tulot hindi niya makagawa sa persuan unless nga makapiyansa sa nanong kaso ya illegal possession of prohibited drugs. Kaya may nakuha sa Baguio mo nga duwa ka sa sito sa suspected shabu. I think matuo na sa section 11, posisyon na tibilable man na eh. So kung ma-detain gid man sa custodial facilities, si Tulot ina tungod sa paghupot ya sang ginadilian nga droga nga amotong na-recover sa iya bag. Naging buo na siyang pulis sa tubangan sa katapo sang print, broadcast kag television media. Diraya sigurado kung may kaso ganun si Tulot. Pero as to sa pagpatay sa pamilya, nombre kang Espinosa, ina magadepende sa mga ebidensya nga mauyatan sang aton kapulisan. Sigurado ko ang pulis ni si Major Puerto ni buwasagan is posible patawag nila si Joel Espinosa ni kay si Christian Tulot alias Dondon natudlo yaman si Joel Espinosa mo na posible mo may kailabtanan si prong pamilya Espinosa ya dapati ya nga si Tulot gidya ang nagimo sang krimen. Ang suspitso ka sa pamilya basi kung naka-drugs pa bala kaya ginako yan ni Tulot nga drugs gibansa mo pero di makuno yung permi. Diba lang naman kamuya kung ang drugs magpangibabaw sa utok mo. Ang imposibleng krimen nga mahimo mo sa sobra mo nga gamit sa drugs mo. Ang isa pa ito na talupang ni Major Puerto, ang Chief of Police ang Station 8, wala porsibor entry. Butsilingon, wala pa puwersa ang pagsulod sang tawo nga nag-agi sa gate sang pamilya Espinosa. Kaya nga, why malak ang gate mo? Butsilingon, may nagsulod o kon basi kon ginpasulod gid man ang tawo sa pamilya Nombre Espinosa, kati bukakuan mong wala maklose ang gate, muna bla, wala forcible entry. Ikaduwa, sa kaso nga robbery, ginatanaw mo to sa pulis, kinato daw intact man ang mga kagamitan sa pamilya Espinosa.
daw wala man to nagkalayag to, daw wala man to barangkiwal to ang plastado man ang kwan ang mga gamit sang pamilya Nombre kag Espinosa. Ang isa sa mga natalupangdan ni Major Puerto ang babae nga napatay nga si Jocelyn Nombre. Kayang iya gali nga buhok to sa likod ginguntingan gidaya. As if ka kung si Puerto pa mag-describe niya do may kainit ang tao nga nagpatay sa kay Jocelyn Nombre Espinosa tungod nga ginguntingan pa ang buhok niya sa likod. Kag sila niya nakamanage pa yung mga suspect na maghimos ang bangkay. Ginpotos nila sa tela, takluban nila to sang mga baldi, washing machine. Do halos ginpotos sila kag ginpastan nila mayo to mga patay sa sagwa to. Nga daw as if nga daw ginguyod bla kag ginplastar mayo. Tapos daw ginbasa tong kwan, daw ginlimpihan tong mga dugo to nga nagaralaptas sa sagwa to. Nahimo pa na isang suspect mo according sa kay Police Major Jory Espinosa Puerto. So tagaan ta break ang pulis ta. Kaya sigurado ko sa amon nga dalagan sa investigasyon, ako ya confident ko nga masulbar kamatagaan manustisya ining kamatayon sang pamilya Nombre kag pamilya Espinosa. Kung naga-deny kag nagapanginwala si Christian Tulot alias Dondon nga way sa kailabtanan, iya na iya diritso. Pero sigurado ko nga kung may ebidensya nga ginayatan ang pulis against sa kay Tulot, ang ginasiling ni Kulot nga way sa partisipasyon, i-probe bilang ina sa korte. Dipensahan niya, in other words, ang kagalingon niya sa mga kaso nga posible ipasaka sa iya kung may mabakod nga ebidensya ginauyatan ang aton kapulisan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Sondon tayo nga balita ka development basi buwas. May mga latest development kita nga makuha sa wala untat padayon nga investigasyon sa atong kapulisan sa Station Number 8 led by Police Major Jory Puerto. Congratulations sa kapulisan sang Station Number 8. Ako ginalantaw ko na ni kung mayon ni dalagan sa investigasyon sa polista, sigurado kung masulbar ning kaso. Plus nga tiyang pamilya Nombre kag Espinosa, full force kag ara ang ila kooperasyon sa investigasyon nga ginahimo sang aton kapulisan. Ayos, basi buwas sa aga. May mga development ang ini nga kaso. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:20 o alas 10:29 na. Kuda sa isang oras na ba? Sekretary sa Action Eden, kadali lang kita. Dali lang kita na. Ang imo lanay nga observation report sa pason sa Bacolod daw naguot kundi sa pagpangimbulahan sa atong kapulisan pa sining makasiligning nga insidente. Ang report na Action Eden na boso, ginadulong sa inyo sa kalawan sang D3 Bayo. Yari sa Action Eden na boso sa observation report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Action Eden na boso sa observation report sa patrol. Then, may gabi, please come in. Good evening, Actionary. Sa tanan sininaton nga mga ka-action. Kamusta ang syudad sang Bacolod? Ay, Then, ako po naman ko, Actionary. Short, brief, and concise. Tagachimpo ko, ha? Hindi ko bala ka na iya. Yung gusto ka na, ako gusto mo ko diya Hindi kayo na nami. Alam ko sa topiko ni Blas sa pulis. Di kami na napatay bla niyo. Doon na daran ko Oo. Pero ano gito man Action Erica, kaya hamak mo syudad sa Bacolod, ang ambal nila bala. Isa sa safest place dapat sa aton sining action is ang balay. Yes. Pero tungod sa insidente nga natabo Action Eric, nag-question, nagkahangawa naman liwat ang aton siniwang ka-action mga viewers, hamak mo kay Ina, live ka to Action Eric,
do ka ano gid ka worthy gid sa imo painit to. Gani man. Kaya hamak mo 9.4 thousand ang nagatanaw. Wow. Kay Action Eric sa aton nga live coverage sa multiple murder Gani. nga natabo dito man sa bahin sang Gardenville. Pero aside from that, Action Eric, ni mo lang mabalaan nga sa southern part sang syudad sa Bacolod may amo ito natabo bango di sa sentro kag sa norte nga bahin. Gani. Matulutaw hawi lang idi Action Eric, especially sa subong nga inoras nga nagamat-amat naman puli ang aton sini nga mga kaaksyon para makahingagawan puli kag pahuway Action Eric kag makapamati man sa aton sini nga update kung may ara gid man sa mga detalye Action Eric sang aton sini nga balita. Ti kay ina may duwa lang ka bypass operation abi pero didto gid kita nagtutok man sa ginapatigar niya investigasyon sa aton police station number 8 po grabe Action Eric salin sang aga hasta sini nga gabi Action Eric do nalapyo na lang to si Major Jory Puerto kudos gid ha. Grand salute gid sa aton sini nga kapulisan especially kay Major Jory Puerto. Kaso sa hapon Action Eric tawhay lang mahinahon lang bala kumbaga istoryahon. Gani. Wala iyan na sinuplado ng Relax. tungod sa kakapoy sang ila sini nga trabaho. Pero ti pasalamat kita Action Eric kay ti wala man kita wala ginapabayan kung may available nga data ginahatag dahil sa aton sini nga kapulisan of course with the cooperation sang family man. Pero ti sige lang pakaronan tayo na o pabosan ta na in Action Eric madugang pa nga detalye pero ti diriya sa syudad sa Bacolod it remains peaceful man Action Eric especially nga may makita man ta nga mga kapulisan nga nagabantay man sa aton sini nga dalanon para mapabilin gid ang peace and order man sa syudad sang Bacolod. So far Action Eric nga sa sini nga panahon na dutay na lang nga mga depasero nga sila kaya nagabiyahe kadutay naman ang mga private cars man nga nagalabay-labay diri sa mga mayor nga dalanon sa syudad sang Bacolod. Ti Action Erica kabalo naman kita nga ti apiki kita sa oras Gani. do kadabo kapada sang mga obligasyon man pero May ti standby man generally nga reporto. subong tawhay Action Eric ang syudad sa Bacolod kagabay pa hindi na masundan ang mga kaangay nga insidente but given nga ara sa gihapon ng COVID-19 pandemic please lang sa aton sini mga action don't forget to wear your face mask face shield Correct. kag social distancing gid sulit na namin sulit pero kinahanglan tagid sulit-suliton Action Eric para hindi na madugang pa ang aton sini nga problema. Bantayan ka Action Eric ang aton sini nga mga consolidated reports man kag additional nga mga details angot man sa nagakatabo diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Observation report sa patrol Action Eden Aboso una sa balitaw na aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kay Action na Eden Aboso. There you have it, sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na lang sa Action Eden Aboso sa duwa ka mga bypass operation. Nga nakanabo diri sa palibot-libot sa syudad sang Bacolod. May labot sang COVID nga ginabantayan tayo kaginandaman ta. May mga tao po yung why nagkakatakan baligya sa Cebu ko doon na mian gisilaya magpahuway sa silda nga masyado kainit kag masyado kapaang. Ang report ngayon nabatian bago lagi daling kay Action Eden Aboso ginadulong sa isa kalawan sang D3 Bayo ang pinakabago garanti sa Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabalik diri sa ato nga pabalagan this time at check na report na una ni Aksyon Roger Gotib na tipon gikan sa sining area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gotib sa report. Jer, may gabi. Jer, please come in. Ya, kaksyon na may gabi kag may gabi sa ton sila mga kaksyon sa pinakang balita aksyon direct diri sa may siyudad sang Cadiz naman kag ibang pa mga areas na ton diri. Ang siyudad sa Cadiz at Suderek sa Yapon nagapadayon ang isa ka lugar diri sa may Procminos Wagon sa Barangay Zone 2. Dahil ang naka-lockdown kag ginabantayan karon sa mga city enforcement unit subuman sang mga barangay Tano, lupon man ang kapulisan, inisamando man sa amon dari nga local IETF, naging desisyonan nga ini siya ang mapainalom sa natawag nga lockdown, matapos nga nag-positive ang napatay nga isa ka 35 anyos nga isa ka tricycle driver sa nga satong tinarikdan nga pizza 5 aksyon ereka. Kag sangkin pagkatapos nga siya ang napatay bangod man nga daw may apo siya and dari siya napatay sa Bansang Cadiz City Emergency Clinic gin swab test ini siya kag dito nagwa ang resulta na ini siya suno pa sa report konfirmado nga ini ang COVID-19 cases o COVID-19 case sa Aksyon Ereka. Pero sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga gin-confirmar nila mismo sinig isa ini ka COVID
case ang ini nga kamatayon sa isa ka 35 anyos nga tricycle driver. Confirm niya siya nga case kay actually sa ER na siya napatay ng isang 5-0. So after napatay, naging suspect na siya sa mga doctors sila. Kapila naman kami nag-try na ipa-admit siya sa government hospital. Galing ko tungod isang kabalo ka makongested subong ang hospital bisan dire sa atin, hindi lang sa NCR mo. So ayawan kami follow up daw wala din siyang may magbaton. So ang naka-option sa private, ang nakaano na ang pamilya nga ipa-private, wala na kayo nga daw there, napatay siya kaya gabing hapo. Okay, mabiling edad din, Doc? Bata pa na, so 35 pa lang na siya. Lala. Yung na lang namang yung postmortem swab na namang immediately upod ang gindang ng pamilya. So, ang iya siya sa Monsenere karon sa Mainsang Banwa sa Magaluna, sa nga provincial center matapos sa Gin Swab, ang 5 kamembro sila panimalay ang iya asawa siniya mo ang nag-positivean. So, sa karon tungod kay Mayara ang auditaran ka mga nagpositibo sa isa lang ka lugar sa Purokmay na Suwagon. That is why sige patagayin ang lockdown sa sinang area kag nagmando naman si Mayor sa Bading Escalante nga tagaan sila sang ilas nga ayuda mga kinanglanon sa ila sunod sang panimalay action erek kasi among ginman ang mahimo sa gobyerno kung may ara nga mga tao nga hindi pwede anay makagwa sa ila sini nga puluyan. Yan konfirmar man ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga may ara nga isa ka pamilya nga na-identify nila nga nagparagyo sa sinang lugar o kung nag-evacuate sila sa Barangay Luna sa ila sini nga parinte kasi nadlock sila nga swab kaya ginimo karon sa local IETF nga sa 250 ka mga more or less ka mga pamilya nga ara nagkuha sang kada pamilya isa ka representative nga amo ang ginaswab agad nga kung halimbawa mag-negative din man amo silingon cleared ina nga mga pamilya pero kung mag-positive say posible bilong ka pamilya ipaidalong naman sa swab testing sang local IETF ang natabo sa karon action erek nga mayara nga masobra isa ka gatos ka mga persona ang gin mass testing o kung gin swab sang local IETF gin paabot karon ang resulta pagkatapos sila amo naman pagsugod nga makompleto o kung magapadayon na makompleto nga maubos kining 250 ka pamilya prior sila kung antes pa man action erek nga i-declare nga pwede na sila maka-angkon sa kailuwayan dira sa sining lockdown status sa patagay nga sunal lockdown sang amon diri nga local IETF. Gen payag ba ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga nagabot naman nga Sinovac nga COVID-19 vaccine diri sa may syudad sang Cadiz kag may ara naman sila nga patigayonon nga pag-bakuna sa mga frontliners kasi buman sa mga BHW. May nag-abot kami nga nga Sinovac na vaccine there. Intended po na sa frontliners ay pugtak-pugtak lang ng pag-alok sa aton sang vaccine. So ang nag-abot sa amon para lang na sa City Health sa emergency sa facility nga na vaccine. Once may ara kami nga QSL lang substitute list. Once may hindi ba pwede mataga mag-refuse mag-gidya, ay pasunod naman namon ng yasang DR ng mga staff. So dira action erek ang tikang nga padayon sa gyapon ang COVID vaccination. Diri sa may syudad sa Cadiz Bangor kay nagalabot man ang mga vaccine nga nagalin sa national government pakadto sa provincial government kaya kakadto man sa mga lokal nga mga LGU. Sa dugang nator nga balita sa direct sa siyudad sang Sagay naman may ara nga ginpatigayon sila nga operation kag may pito tanan ka mga persona nga ginpangdakop nga ini sila ang may mga kaso. Ang kaso nila sa murder kag ang pito nga ini sunod pa sa report may mga kapdanan nini sila nga daw mga 15 lang pero na dakpan ang iban sa tupang bulan sa Enero kag sunod ka mabinulan sila nga tuwing sang ginoperate man Nanday Police Major
Albert C. So sa report nga aton sini nga nabaton ati ang pagdakop una gid ini top 1 nga gindakop actionary karon para yung pangayaran kahunong sa bahin sa Sagay City PNP bangod kay ini siya ang Nobel recommended ban nga kaso las 3:30 takna sang hapon kahapon ginpatigayan sa may Purok Dumigpi sa barangay Vito, Ciudad San Sagay. Ginakop si Victor Jeronimo Ibantilan, 25 anyos sa edad, kag residente sa mga lugar. Ang report nga ini ang warrant of arrest sa kapit sa March 22. Sinigid ang mga tuig 2021 kag ini ang permahan ni Honorable Judge Gwendolyn Ignalaga Garcia ang executive judge sa December 60 dire sa may siyudad sa Cadiz. Nobel recommended ang amo nga kaso pagkatapos nga narakop sa bahin sa barangay Vito, nag-proceed naman sa barangay Bonifacio. Top 8 most wanted person man ang ginakop mga alas 4:30 na sang hapon. Sa din ni actionary ang suspect kilala kay Carlo Alegre Agsoy, 30 o 26 anyos sa edad. Kag residente ini sa Purok sa Rosa sa barangay Andres Bonifacio. Dakop man mga alas 5 takna sang hapon sa Purok Lamak sa barangay Andres Bonifacio sa Yapon. Ini si Seriaco Salazar Alegre, 28 anyos sa edad. Kag gindakop mga alas 4 takna man sang hapon sa may sityo Lamak man sa Yapon ni si Alex Bantilan Gapap alias Undo, 25 anyos sa edad, kag residente man sa mga lugar. Sa padayon nga pag-serve sang kapulisan sang warrant of arrest last 3:40 takna ginakop man sa sityo Lamak barangay Andres Bonifacio si Jennifer Escobar Alegre, 25 anyos sa edad, residente man sa mga lugar, kag Ronald Castor Alegre alias Toto, 23 anyos ang edad. Ang ini nga mga persona o podman sa isa pagid nga ginakop sa Prokiba barangay Andres Bonifacio ini si Jojo Salazar Descalzo alias Toto, 24 anyos sa edad. Lonsay ini sila actionary ng Apito nga ara sa top 1, top 8, top 9, top 10 kag top 11 nga pariho ang ila kaso murder Nobel recommended. So sa isa lang kadlaw agi pamunpod sa kapulisan na Police Major Albert C. ang 7 tanan ka mga wanted person nga puro tanan ini mga heinous crime ang kaso kag Nobel recommended. Para tanan nga nakahunong actionary ka sa bayin sang Sagay City PNP ini nga mga ginpang aresto. So para man ang wadolo ka report, balita kag mga informasyon. Jer? Sa tunang tangan. Jer? Uras sa balita. Uras sa aksyon. Jer? Aksyon. Right? Hindi ka mangimulahan sa migo mo? Si... Ay! Oo, okay daw na-promote sila, no? Ang sa Sagay kag Escalante, puro na Lieutenant Colonel. Ay, gali ka. Si Lieutenant Colonel na si Police Major Albert C. Yes. Lieutenant Colonel naman si Police Major Eljan Dispe. Yes. O, gali ka mo, pwerte. Masaka ng rate mo? Congratulations sila. Masaka na ng rate mo. Ato na, again, balang ko sa Sir Sia. Di ko, Sir, masaka-saka ng rate ni Action Roger niya o, Sir, may problema. Ate, basi kung ma-congulo ma-level up. Double, triple. Ma-level up lang. Mali? Tawag lang sa buwas, sige. Oo. Kan, gana-gana si... Major Subigdubel Sidel na nag-kuanman? Lieutenant Colonel naman si Hiber. Oo, si Bigot na Charles Hiber. Oo, Lieutenant Colonel naman. Lieutenant Colonel naman, Pwerte ba? Pwerte, no? Oo, sige. nga malaman. Ay, importante,
pamati sila kaya nag-level up man sila. Oh, tiyar na. Matik na. Matik na lang. Oh, matik na. Hindi na pagmumula. Congratulations. Oh, sige. Sige. Pero na ito mga report, balita ka ba na informasyon? Una sa balita, una sa aksyon. Hindi sa aksyon, Roger Gotim report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Do mahirit ka pa. Salamat kinaksyon na Roger Gotib. Live report kika sa may Northern Negros. Ang balita na si Roger Gotib ginaduluong naman sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule. Para sa kompletong management sa using liver detox, mag DTX 500 capsule. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Nagabi nila kay Mr. and Mrs. Idol kumpare ko Peter Maymay Noble. Kay Nanay Tessie Noble and family dira sa may area sang SP Village, Barangay Panokoy. Naga-monitor gid. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto dira sa may Sipalay, may gabi. Kami ako na dira ugangan sila ni Jane kag Elsa Misaysa sa Barangay Nanka, EB Magaronas. Kabataan ko Joshua Felix kag Dandan. Aling kay Mr. and Mrs. Sunny Boy Paladar and family ang naga-panamyaw. Kapaurok-urok man sila. Maninoy Maing kay Maninoy Chari Salvacion dira sa La Carlota, mayong gabi lang. Ali sa report ni Aksyon Roger sa ilota kay Aksyon Percival Binamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Dari sa Aksyon Percival Binamor sa report first, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon na Eric kag sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol nga nagaparok-urok gid sa pag-monitor sa programa sang Aksyon Night Patrol, no? Kag nagpadulong kita iya sa banwasang Valladolid aksyon na Eric suro matawhay ang ila blatter entry apang ang aton kapulisan sang banwasang Valladolid nagapadayon sa dumdum sa mga kubos nga mga katawhan. Kag sa nasakpan sining mga barangay kag nagapanghatag sa mga food packs, no, kag mga vitamins sa aton nga mga pumuluyo dira sa banwa sang Valladolid. Ang amo nga programa sang aton nga PCR sang banwa sang Valladolid sa police station ginapamunuan ini ni Police Major Wilfredo Binuman Jr. ang Chief of Police ang aton police station dira sa banwa sang Valladolid. Upod ang PCR kag ang aton nga PNCO kag sa dihin dumdum gid sang ilang
katawhan dira sa nasambit nga mga kabaranggayan. Ini kabahin sa programa sa pambansang pulisiya, kapwa ko, sagot ko sa tiyempo sining pandemic action Eric, no? So ang iba naman naton nga mga kauturan wala na sang obra tungod nga ang mga ginaubrahan nila ilabi na gid sining mga karinderya, iban wala naman nagbukas. So ang aton kapulisan nagapahanumdum gid sa aton pumuluyo kag ang ila programa amo ang pagatag sa gamay nga bulig, no, kag nagasuporta kag nagakooperar sa programa sini kag damo man ang ila nga nabuligan sa mga pumuluyo dira bisan gamay lang nga bulig kag nagahatag ini sang kalipay sa tagsa ka panimalay sang nasakpan sang banwa sang Valladolid action, Eric. So pasalamatan man sang pumuluyo ang kaayo sang aton kapulisan dira sa banwa sang Valladolid kag ginapamunuan ini ni Pulis Major Wilfredo Bayuman action, Eric. So nagliton kita kaina sa may syudad man sang La Carlota. So nagakandak man sang nabta naton nagakandak sang ocular checkpoint dira sa may Guaan Dampi sa may La Carlota sa ibabaw sang public cemetery kag sa Catholic cemetery action na, Eric. So naabdan naton dito ang aton kapulisan sa pagpamuno man ni Police Lieutenant Junel V. Guadalupe, ara man ang aton nga Police Lieutenant ang aton nga Police Lieutenant si Police Noli Navarro, ang Deputy Chief sang La Carlota City. Ara man ang aton nga Police Executive Master Sergeant nga si Arnel Misobre, mo ang sispo sang aton nga station sang La Carlota. So naabtan naton dito upod man ang aton nga traffic mga traffic enforcer nagakandak sang pag checkpoint kag ginaparahan ang tanan nga mga salakyan nga nagaagi kag nagasikyar sang driver's license kag sang UR kag CR sang mga gamay nga mga salakyan, single man nga motor, tricycle kag mga di pasahi nga salakyan, auto man o kung ano man nga klase nga salakyan, naptan naton dito kagina. So ang aton kapulisan sang syudad sang La Carlota naka-apprehend diri sang 8 ka driver's license nga nagbayular sang city ordinance sang syudad sang La Carlota. Kag may ara naman action, Eric, nga 11 tanan ka mga single kag tricycle nga na-impound sa police station. So gindala dito ang 11 ka mga salakyan nga wala iya sang lisensya kag UR CR, ang iban gani open muffler kag wala man sang suga nga formal puraw lead light, no. Ang lead light ini ginabawal man sang aton nga LTO kay masanag ini sakit sa mata kun sugata action, Eric. So diri ginapatungan sila sang violation sang aton nga kapulisan sang syudad sang La Carlota. So pag-antes nila ini nga gawaron ang ilang salakyan, mag-agi ini sila sa seminar kag pang-islan sang normal nga headlight kag sang mga tambutso nga normal hindi open muffler. So antes ini i-release ang mga motor nga na-impound. So lantaw na naton ini kung igawaron sang mga pumuluyo naton nga nagkaladakpan kag ginatagan sang sanitation ticket sa syudad sang La Carlota sang police station action, Eric. So amo ini ang aton nga nakuha nga mga report gikan diri sa aton area of responsibility action, Eric. Rektamente kita nga nagalive report diri sa aton namtangan ang inyo ka action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kit aksyon Roger Gotib.
Live report gikan sa Roger Gotib. Action Percival Bilamor. Live report dira sa may Central Negros. Ang atong sining nga La Carlota PNP Connection. By the way, kung sino nakakilala bala kay Eufemia Mabulok. Kung sino man nakakilala dira kay Eufemia Mabulok. Ang iya sining bulong sa diabetes bala. Nakitaan kag gintonober kay Samon former barangay treasurer bla kay Madam Magdal. Kung may mo kwaon lang sa barangay hall sa barangay Panokoy, no? Pitao lang dara si Magdal, no? Amon si former nga barangay treasurer, no? Again, kung sino man nakakilala sa kay Eufemia Mabulok, palihog lang pabalaasang iya sining bulong para sa diabetes siya, may nakakita kuwao nyo lang dira sa barangay hall sang barangay Panokoy. Makitao nyo lang dira si Madam Magdal, amon nga former barangay treasurer. Magabalik kita when we come back. Balik ka report sa ato sa nga Patrol 2 Daksyon na Dinaboso pagkatapos sa ato importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
aksyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil nga na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik tiri sa talaga mga bidira kay paring awin ro sa guys sa may hinubaan. Kay Toto Ayano Jervin Infante Bonda. Kay Yakoni Portal and family dira sa Tingli. Happy listening kay Panida. Ano dira kapag paurok-urok pamati. Sa kay Helmon Garbanzos dira kay Joshua Pinyol and family. Balikata si Aksyon din na boss, oh. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon!
Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon na nila boso sa balik report. Then, please come back. Aksyon na rin tubtub karon gin panginawala sa person of interest nga ni si Christian Tulot ang akusasyon nga siya ang may kaymuan sa pagpatay man sa apat ka miyembro sang pamilya sa barangay Tangub Syudad sang Bacolod. Sa interview kay Tulot kinaligar nga wala siya sang kapasidad aguri mo orang kaangay nga krimen siya mapakaisa kag mga tiya. Samtang ginangot naman ni Tulot ang persona ang ginkilala kay a certain Joel Espinosa nga iya tiyo nga among ginaligar naghimo man sang krimen. Sa alegasyon ni Tulot may natabo sadto nga iya nakita ni ginkuha ni Joel si Michael kagin sumbag ang utod sininga si Gemma na may among iya ginalantaw indikasyon na may kapasidad sa paghimo sang krimen. Si Tulot ang subject man sa DNA testing buwas nga adlaw agod mahibaloan kon ang mga nakuha nga fingerprints among ginapanag-iyahan man sang ginatudlo nga person of interest sa iya man mismo nga fingerprints. Sa balita rin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat kit Patrol 2. Diri abet kabugusan nga pagpangalagat sang Action Night Patrol program sa Miyerkules edisyon. Balik ini buwas Huwebes. Aton sa nga mapatrol la unit reporters in action nga nagpangalagat karong gabi sa kay Action Roger Gutiv, Percival Villamor, of course Action Ede Raboso. Action Papang Nixon Tao, mga itong piloto sa Patrol 2 Cruise Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back Security Guard Rene Cordova. Sa kala sa mga Station Manager, Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director, Rex Cantong, ang inyulagad ang Kurban Action Night Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw makalipat, antes magtulog, magpagamuyo, sa inyo pagpagamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio, Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,